nagahingyo naman ng mga informal settlers sa Barangay San Pedro, Molo, Iloilo City sa local government unit nga hatagan sila sang relocation site. Pananglitan nga pahalino na sila sa among nga lugar. Sa interview sang Bomba Radio kay Macapando Umpar, isa ka residente sa among nga lugar, iyagin pahayag nga wala sila sang mahimo kung gobyerno na ang magpahalin sa ila, apan nagahingyo sila nga hatagan lang sila sang lugar nga ila nga masaylohan. Suno kay Umpar, handa sila nga magsunod sa desisyon sang gobyerno bangod wala sila sang legal nga dokumento nga magapamatuod nga sila anagapa nag-iya sa duta basta may ara lang kuntani sang maayo nga relocation site agod nga hindi na mabudlayan pa ang ilatag sa kapamilya. Naibaluan nga masobra isa ka gatos ka mga informal settlers sa mga lugar ang natukiban nga nagahimo sang ilang mga balay bilang boarding house base ina sa inspeksyon sang Boarding House Commission o kun BHC sa lugar inaapisar nga mga informal settlers man sila sa among area. Pagatukuran ang among lugar sa mga opisina sang Regional Prosecutor, City Prosecutor kag Provincial Prosecutor, rason nga ginaplano na ang amat-amat nga pagligwa sa mga barangay o kun lugar. Hindi man ni ato ng lupa. Duta, yan isang duta sa gobyerno. Wala tamay mo. Ang amo na ginapangayo sa gobyerno ay bisan na relocate lang na kinanglan na may araman na may matagang kami man siya nga mo na selwan. Amo na lang na ginapangayo lang. O siyempre alang-alang tao lang kaya, no, di ba? O kinanglan na may ramat ako konsuelo bisan na galain pang buta sa kung kay diri man kami nagkuan patindog sa amon na moske no kag madrasa na gusto namon ni kuan pangayo naman sa gobyerno buligan kami makabalik sa amon.